sa kabayaran sang aton niya sala. Nyan, siya amo nagpasag-uli sa aton. Nangin matarong kita, kag subong man nga makasarang kita sa pagpalapit sa iya kag maglakat sa anuman nga dalanon nga gintugyan niya sa imo kag sa akon. Init na ng tanan tungod sa kay Kristo Jesus. Kag karon ang pamangkot, ano ang aton niya sabat sini? Ang aton niya kalantahon nagpahayag, Jesus, I will trust thee. Ginoong Hesus, magasalig ako sa imo. Anuman ang kahimtangan, anuman ang tinion, anuman nga duog, magasalig ako sa imo sa tanan-tanan nga tion. Amo man ini kuntani ang aton pangamuyo sang aton tagsa-tagsa ka mga tagipuson nga magsalig kita sa aton nga Ginoo. Kusabagay, kung isasaon naton ang pulong sang Dios, Proverbs chapter 3 verse 5 and 6, ano dira ang ginatudlo sang sina nga dinalan sang kasulatan sa aton? Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Kung lang taon naton ang ini nga dinalan sa kasulatan, naghangkat ini sa aton nga magsalig kita sa Ginoo, magulat kita sa Ginoo, kag magpaidalom kita sa paginakop sa Ginoo, kag siya amo ang magapatinad kag magapakamaayo, kag subong man maghatag sang kahusayan sa aton nga pagpangabuhi.